Nagdepensa opisyal sang barangay Dalid, Calinog, Iloilo sa alegasyon nga may kang tanan nila barangay sa ginapatihan illegal quarry operations. Sa interviewing Bombo Radyo kay punong barangay Jeronimo, Peña, Florida, ginpaginwala sining sakop sa ila barangay ang quarry site nga ginapatihan gin-inspect sang Provincial Environment and Natural Resources Office kon Penro. Suno kay Peña, Florida, ang quarry site yara na sakop sang barangay Kabudyan, Dueñas kay hindi na sakop sang Dalid. Ginpahigman sining nagaagi lamang sa ila barangay ang mga truck na may karga halin sa quarry site kagada mag-usisa ang barangay sa mga truck na nagaagi sa ila lugar. Ginapakita man sa mga operator ang ila kompleto nga dokumento kag trip tickets. Ginpabutyag man sa opisyal nga wala sang kooperasyon o kon partisipasyon ang barangay Dalid sa quarry operations. Suno pa sa iya ang source ng quarry materials yara sa Dueñas kag hindi sa barangay Dalid sa Calinog. I am not in the position kay outside of jurisdiction ng area mo. That is why I have no authority. Kay kung nag-agi sila diri, nagapakita man ang mga driver nga may ano sila, may document man sila nga ginadala while on transit ina nga mga baras kay kinanglanon man naton for development mo. Quarry permit sila, may mga trip ticket sila. Aside from that, ang source is Kabudyan, hindi Dalid. Hay ang Dalid, wala sing riverbed. Hindi along the river ang barangay Dalid mo. So, kung lang tawon natin, wala gid partisipasyon sa mga quarry permiti ang barangay Dalid.